Malipayon nga ginbalikan sa proud Cebuano singer nga si Morissette ang iya humble beginnings antes pa man naging sikat sa showbiz singing industry. Sa eksklusibo nga interview sa GMA Regional TV, ginpakigbahay ni Morissette nga 15 katuig ang nakaligad sang nagpasimpala dinhi sa Metro Manila kung sa diin siya nagpasakop sa nagkalain-lain nga singing competitions. Ang mga inagyan siniyang ginhimo niya nga hugot sa iyang newest single nga Ihilak lang na nga nagatuyo nga mas itibong pa ang Visayan music. Pwede na nga mapamatian kag ma-download ang Ihilak lang na sa tanan nga music streaming platforms worldwide. Yung pinaka-personal for me because the message of the song really speaks about what I am going through in life as a newlywed and also just trying to grow more as an artist in the industry. Ihilak lang na